Mga puluy-an sa pamilya Salcedo kag mga tinawo sa mga ini sa Sara, Iloilo, ginsulod sang kapulisan tungod sa paghupot sang armas luthang. Puluy-an sang ginapasuni tinawo sang pamilya, ginraid man tungod sa illegal nga droga. Yaring balita ni Rojimar Sukal dito. Madulom pa kay inasang kagahon sa ginkasasang tropa halin sa Police Regional Office 6 kag sang Iloilo Police Provincial Office upod ang Sara Police Station ang pag-raid sang 14 tanan ka mga puluy-an sang pamilya Salcedo kag mga tinawo sini sa banwa sang Sara, Lemery kag istansya Iloilo. 14 tanan ka mga search warrant ang bitbit sang kapulisan nga gin-issue sang National Regional Trial Court tungod sa paghupot sang armas luthang batok sa napulo tanan ka mga persona nga sanday anay Mayor Neptali Salcedo sang Sara Iloilo, Noel Salcedo sang anay Mayor, dismissed police officer Nerio Ricky Salcedo, bata sang anay alkalde, Attorney James Balsomo II, Municipal Administrator sang Banwa sang Sara, James Balsomo I alias Jaguar, nga amo ang SB Secretary sang Banwa, Barangay Captain Richie Pasyente sang Barangay Apilo, Barangay Kagawad Jolie Demo, anay Kapitan sang Barangay Moico Sara Iloilo, Barangay Captain Henry Balume sang Barangay Del Castillo Sara, Barangay Captain Jolie Balume Asihar, alias Tartar sang Barangay Domingo. Ginserbe man ang search warrant kanday Nixon Salcedo Sr., bata ni Tali Salcedo, sa Barangay Nagsulang Lemery Iloilo, pero wala ini matabuan sa iya balay. Ginpahayag nga ginpaidalom sa uplan tukhang ang mga subjects apang wala nagsurrender kabangdanan niya ginkasas ang kapulisan ang operasyon. Anong nabatian mo kay may nabatian ka linupo kabi or wala man kay pag bugtaw ko amo naman may nagtawag sa akon nga ma-proceed diri sa terminal. Ginserbihan man sang search warrant si Frank George Sanson, port manager sang istansya. Sa iya sini nga puluy-an sa Barangay Kanuan, Istansya Iloilo, nakuha sa yabalay ang mga droga apang wala ini madakpan. Ginpahayag nga si Sanson ang tinawo sang pamilya Salcedo. Madamo sang na-recover nga armas sa mga puluy-an sa mga subject. Kabahin man sa ginaresto ang alkalde sang Sara Iloilo nga si Mayor Ermilita Salcedo, asawa sang anay alkalde nga si Tali Salcedo. Rojimar Sukal dito para sa One Western Visayas.